Una nga public hearing sa ginaproponer nga Anti-Nuisance Ordinance ni Sangguniang Bayan Member Honorable Deatras, Ginpatigayon. Ginpatigayon subong adlaw, Agosto 3, 2011 ang unang public hearing sa ginaproponer nga Anti-Nuisance Ordinance ni Sangguniang Bayan Member Honorable Deatras, Chairman, Committee on Ways and Means and Economic Enterprise, kag Vice Chairman sa Legal Matters. Ini nga hearing ang gintambungan sa mga Barangay Kapitan, mga konsehal, kag iban pa nga mga pumuluyo sa Santa Barbara. Suno kay Honorable Deatras, luyag niya mapahibalo sa mga pumuluyo nga sa sini nga ordinansa, masakop naton tanan. Duay kita sing ginabasihan nga layi nga pwede naton ma-implementar kag ma-execute. This time, with this Anti-Nuisance Ordinance, ma-cover naton ini tanan. Halin sa baho, pakadto sa mga illegal squatting sa mga lugar sa propiedad sang gobyerno o kung sa propiedad sang private person, sa mga iban pang pwede naton ma-apply including sa sounds, no? May mga dalagko nga mga sound effects on kaisa nga daw Zoila Cordero nga may ara sa nga kaingon, pwede naton ini ma-applyan according to the proposed local ordinance. So amo ni ang Suno sa ginaproponer nga ordinansa, ginadumilian ang mga masunod, mga bagay nga makahalit sa ikaayong lawas sa seguridad, malai sa panan-awan o kung baliwala sa moralidad, nagasamplag sa trapiko, nagapugong sa paggamit o kung nagaguba sa propiedad, kag iban pa nga makahalit sa lawas sa kabuhi, kag anuman nga makapalain sa komunidad. Ginaproponer nga kung sino man ang magalapas sa sining ordinansa ang may penalidad nga 2,500 pesos o kung pagkapriso halin sa 2 tutob 3 ka bulan o kung pareho nga penalidad o kung sa kagustuhan man sang korte. Ginaagdaman ang tanan nga pumuluyo sa Santa Barbara nga magtambong sa masunod nga public hearing agut ila mahibaluan kung ano ang tinutuyo sa sining ordinansa. Una nga public hearing sa ginaproponer nga Anti-Nuisance Ordinance ni Sangguniang Bayan Member Honorable Deatras, Ginpatigayon. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, Iloilo, Santa Barbara.